Bombo Weather Update. Nahimo na lamang nga low pressure area o kun LPA ang Bagyo Basyang samtang naghahulag ini sa direksyon panakatundan sa kadagatan sang Sulu. Sa alas 5 sa kagahon nga weather bulletin, uli nga nakitaan ang low pressure area sa kalayoon nga 105 kilometers per hour southeast sang Cuyo, Palawan. Ginbawi naman sang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration ang wind signal sa tanan nga mga lugar sa pungsod. Apang suno pa sa ahensya, mabatyagan sa gihapon ng northeast monsoon o kunamihan kag magadala sang pagmadlo sang hangin, ilabi na sa mga coastal areas sang Luzon, Western Visayas, Negros Island Region, kag Zamboanga del Norte, Subo nga adlaw. Samtang mahinay ang hulag sang LPA, kag bangod sa hindi favorable nga kondisyon sang agyan sini. Dako ang tsansa suno sa ahensya nga matunaw na ini, samtang yara pa lamang sa kadagatan sang Sulu. Antes nagluyang bagyo, duha ka adlaw ini nga nagdala sang pagulan kag pagbaha sa Visayas kag Mindanao. 5 ka beses man ini nga naglandfall samtang yara sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Natabo ini sa Bayabas, Surigao del Sur bilang isa ka tropical storm. Bilang tropical depression, sunod ini nga naglandfall sa Hagna, Bohol kahapon sang aga, sa Dawis, Bohol kahapon sang hapon, kag sa Alcoy, Cebu, kag Ayungon, Negros Oriental kagabi. Si Basyang among ikaduha nga bagyo sa Pilipinas subong nga 2026, kasunod kay Bagyo Ada sang Enero. Una na nga ginpayag sang State Weather Bureau nga posible nga isa lang ka bagyo ang maeksperiensyahan sa bulan sang Pebrero. Dili sa syudad sang Iloilo, nag-anunsyo naman si Mayor Isa Treñas nga magabalik na ang klase para sa mga may Saturday classes, bangod nga nag-ayo naman ang kondisyon sang panahon.